Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Nobyembre 14, 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor Lisay. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. 40 ka mga PDL sa may San Carlos City Jail naka-avail sang legal assistance aid. Konstruksyon sa dalan padulong sa Bacolod Sanitary Landfill magapadayon. Sa balita national, maid-id nga pag-usisa sa mga proyekto sang DPWH ginaduso ni Senador Tulfo. Bantag na nindugan, masungka lamang kung magpanawag sa pwesto si Justice Secretary Remula. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag Bayong gabi sa mga kaaksyon namon and syempre sa mga netizens sa giban pagid nga mga naga-monitor sa aton sa mga social media platforms. Good evening, happy Monday sa mga kaaksyon naton. Oy, energy mga kaaksyon na bangod today, Lunes na Lunes. No, bawal magpa singit. Oh, bawal magpasingit. Bawal magpatuyo. Bawal magpatuyo. By the way, happy U-Week dira sa UNUR, Yes. sa mga alma mater. Subong ti damo sa mga estudyante na nagakalipay bangon di sa kasimana nga wala sang klase. May attendance. May attendance. May mga output, no? Yes. Kinanglan mo yung papirmahan May mga kay. output. Dapat supportahan mo sila nga tagsa-tagsa ka. Mga university or department action ad nga imo sila nga represent. So wala kang Japon ka wala. Kaya Yes. kinanglan mo Japon magkanto. Sige. Kung si Sir Boy pagani kay yung bata gali is guys ko man sa Yuno. Uwik. Wala gali ano? Wala balon. Ang ending madugangan pag Siyempre, actionante. Day 1, dapat may ka sa pangkaon. Day 2, may may bit-bit pangkaon. pagin sabi. Day 3, may pangkaon. Naman may bit-bit, may ka-date kapag. Dati dapat preparar gid. May lang ka isang college wala ta ano. Yeah. Buot ba? Buot gid ya. Buot aya. Good luck dira no sa mga 7 colleges man sige apon actionan or may I don't mga know action additional. deal kaya ba may changes na subong. Kay di ba may ara na subong nga duwabi ka college gina isa Gina-merge. sa ano or gina-merge. Ti subong I don't know lang. Kaya doon nagadepende sila guro sa population bala sang kada college. Sumong doon nagjutay-jutay. Sige. Isa na nun ta nagjutay gid siya. So Tungod sa happy pandemic. University Week 2022 UNUR community. And good luck dira sa mga estudyante kag sa mga events ninyo mga kaaksyon. Makayo mo man bala ka makitaan mga theater na puno. Napuno action an. Pero doon nag-ulan. Pero tiyan mo na show must go on. Always, Sige, hapon na. always taga ulan. Para sa opening sang U-Week 2022. Naman may mga costumes ang Nalipat na ako action an. Field demonstration. basta natandaan ko may ribbon kami na dito. Hello, Ang dali kay magulang Ma'am kong gusto Basa, ko. no? Kay Ma'am Basa. ang, Miss Basa kag si PE Miss teacher, dira ano sa- gani isa? Ba't ka sa ngalan sa isa? Cordova. Miss Si Miss Cordova. Cordova. Oo, kag Oo. ang isa nagano na siya. Sumakabilang buhay. Sige. Sir Tipino. Hasta dali subong sa Facebook Live. May lang kay may Facebook Live kung Yes. hindi natin makitaan ang mga performances. Labay-labay ka lang to eh. Dasa na, basi maka-time ka. Doon ka sana, nagdala si mo action na niya. Amo gina basta naka ano ka. Ang writing mo na daw nag-shine ka. Shine.
Sige, sa mga kaksyon namon, pwede na makabilin sa inyo sa mga greetings, mga mensahe pagi sa aton sila nga Facebook Live, comment section. Ginatami ako lang sa good evening, Sir Alex Monteza, si Ating, at Kim Eriman. Good evening kag si Sir Melile Oligo. Ang ending, galing nga. Kung galing, tangay sa nagsanag. Muna ganyan ba ko muno kung daw ka ang lighting sa lasim mo daw ka. Sir Elray, ano naman? Daw tapan ka sana, hindi ba? Edited daw. Daw Facebook Live ba ni? Or basta may mga dish na kita din nga mga lightings. Kaya last time may mga punder diri sa aton sa nga studio. Wala, anak ko, kompleto siya. Kompleto siya. Or kompleto magagawa kayo siya. naka-white kapag inaksyonan. Banaag man ang akon nga, Sige lang Sige. Isa lang man The rest gagit o man tada. Good evening kay Sir Roberto Heraposco Caraballo. Naga-monitor sila kuno sa may Hutudahan, Dumanan, Bacolod. Baw, nakasakay ko sang una sa sa may paradahan sa may sa Mansilingan. Muna identify gid ko nila. Action-an. Ako may itong nagapadala message sa imo. Diba? Mara na nga pag-monitor. Kag salamat, gid. Yes. By the way, sa aton sa mga ka-action, active kami ni Action An sa amon sa mga Facebook pages. Please visit our individual pages. Search lang nila Action Dale Salazar. Kag-action and defensor. And syempre, may kita sa bungsang series. Series nga pa, ayuda. Part 1, Part 2, kag incoming ang Part 3. Basta makatayon ka mo, check nyo lang nila sa akong sining nga page. Action Dale Salazar. Ayuda Part 1, nga ayuda Part 2. Follow lang nila ang instruction para Yan yung mag-qualify. basta may mga paayuda si Action Dale. Baka, 1.5. Si Ma'am Jeannie Solgon na naga-monitor siya sa bunga gabi. Salamat! 1.5 ang atong kapital. Wow. So, 500. Yeah, lang. what pa So, na, amo pa na ang Action inyo sininga hulaton ang part 3. Another 500 pesos nga Gcash. Dugang pa na pang preparar sa Pasko. Layo pa. Kaya syempre action Layo pa. 19,000 nakita ka followers sa Facebook. Syempre, tayo naman nga mag-give back ka. Congrats, Dale. Ano mamal mo, Dale? Wala. Thank you, gid. Ibi-ibi. Oo. Di ba? Sa 1,000, ay pinatugani, 1,000 ni mo nga, ay karon lang, supunan ko lang. Standby sa mga balita lokal. Lasay sa 19 Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpasalamatan ni San Carlos City Jail Warden Jail Chief Inspector Felix Saliana ang legal aid assistance sa makatapos ang IBP Negros Occidental Chapter kag San Carlos City Regional Trial Court sa masobra 40 ka mga person deprived of liberty o kon PDL sa sunod kay Jail Officer 1 Zani Mesa pa Community Relations Service ang San Carlos City District Jail. Ang libre konsulta legal ang ginpanguna ni IBP President Negros Occidental Chapter Attorney Josephine Marina Talaray, Judge Ami Avellano, mga volunteer lawyers kag mga law students practitioners sang USLS. Handom man sang legal division kag paralegal department sang BJMP sa may San Carlos City nga mapathagag mapadasig ang dalagan sang kaso sa mga PDL sa tuyo nga mamat-amat sulbar ang kagotok sa pasilidad. Sa karon may 480 ka mga PDL ang yara sa San Carlos City Jail. Sa iba niya balita, lokal, patay ang motorcycle rider kag pilaso ng 6 ka iban pa sa aksidente nga nagluntad last 9 media kay nasang aga sa nagkarambola nga ang 5 ka mga salakyan sa National Highway sa Barangay Kalumangan, Syudad Sambago. Ginkilalang napatay sa kay Naptali Subiate, 52 anyos, kag residente sa Barangay 7, Syudad Sambacolod. Sa pagpangusisa ni Police Senior Master Sergeant Jeffrey Mutinola, Traffic Investigator Sambago PNP, aksidente nga nabungguan sa Mitsubishi Fuso truck nga ginamaneho ni John Mark Sauci, 24 anyos, ang pangulihi nga bahin sang government vehicle sang Barangay Kalumangan nga ginadala naman ni Eddie Boy Silo, 42 anyos. Rason nga nagbalabag ini sa dalan kag aksidente nga nabungguan ang nasugatan naman nga motorsiklo nga ginadala ni Subiate.
Nadala sa man sa aksidente ang isa pa ka tricycle nga nakapondo sa kilid sang dalan kag ang Ford Ranger Raptor pickup truck. Gindala sa Bago City Hospital si Subiate apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa dugang pangabalita lokal, nagpakigsapol si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa mga local chief executive sa may Western Visayas sinilikdan nga Bernes. Ginpahayag ni Major Mary Grace Socorro Borio ang spokesperson ng PRO6. Nagpadulong si Azurin sa PRO6 headquarters sa paunahan ng local peace engagement team meeting. Ginpanawagan ni Azurin sa tanan nga local chief executive nga suportahan ang tanan nga anti-insurgency programs ng PNP. Ginpahayag ni Borio nga ginpuntuman ni Azurin sa meeting ang papel sa mga alkalde kag local officials para sa madinalagon nga kampanya kontra terorismo. Ang local peace engagement team ang isa sa mga programa sa idalom sa National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict. Magapadayon ang pagbatuman sang 10 million pesos nga proyekto nga pagsemento sa masubra 1 ka kilometro nga dalan sa Barangay Filisa sa syudad sa Bacolod padulong sa sanitary landfill. Ginpahayag ni Assistant City Engineer Ephraim Hechanova, ini matapos nga damnag lamang naaraglo na ang issue angot sa right of way sa lugar sa may nagkwestiyon nga korporasyon matapos ang ginpatigayon nga joint survey. Sunog kay Hechanova, subong nga tuig siya nagumpisa ang proyekto apang naabtan sang election ban tubtub nga na-issue sang notice of suspension bangod man sa issue sang right of way. Dugang pa ni Hechanova bangod sa Bagyo Paeng nag-awas ang tubig sa lugar kag nag-apekto sa dalan pakanto sa landfill. Tungod sini gintampukan sang City Engineer's Office ang dalan sang mga buka nga semento ang access road. Ginpahayag sang opisyal nga nagpangabay man ang ila tatapan sang dugang nga 30 million pesos sa masunod nga tuig para makumpleto ang proyekto. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time GTX 500 sa mga problema dira sa matag. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat Atong sa nga Monday edition sang Action Balita Evening Edition. And syempre 21,000 Facebook Live viewers, madamo gid nga salamat mga gabi dira sa may Barangay Lagran, Hala Carlotas may Pilar Compound. Sa may Brad ko Edwin, kaya sa hinablos ko nga si Bonbon from Madam Ana Sinoro. Ma'am Jocelyn, good evening. Mayong gabi dira sa imo. Kagahalong gid always. Kaga syempre padayon pa sa gihapon ang aton sa pagbaton sa Instagram greetings. Keep on sending your messages mga kaksyon kag comment sa comment section sa aton sa Facebook Live. And syempre ang aton sa ARB page ang eligible na magbaton sa Facebook stars. Basta may mga free stars ka mo dira, pwede nyo ma-check or ma-click ang star icon mga kaksyon sa aton sa Facebook Live. Kag basta may mga libre pa kamo dira nga Facebook stars. Go na sa send And syempre pwede man magbaton na kamon sinitag sa mga pages ni Action An, kag Action Dale sa Facebook stars. Pwede ka makata sa amon sa nga page, click ka mo dira isa ka video, and then may star icon man, kag send stars mga caption. And syempre, sige so far wala kita diri sa mga additional nga mga greetings nga ginapadala sa aton sa comment section, pero pwede pa man no, nga mabaton or magbasa sa inyo sini nga mga mensahe. Yes, Chakto Action Day. Laban lang. Laban lang tayo Action Day. Ano isang alak mo. Alak. Laban lang alak. Diba? Salamat sa amon 18,000. 18. Oy, may mga kalendaryo na kamadala mga ka-action.
Yes, so galing calendar ga baka to sinong guard gani pang Basta na ano, magpatrol ko manala ko Ang calendar loko. kay basi may mga tag na tuwaw. preparasyon. Hindi kayo ko magdako pa aksyonan na mayara sa sang calendar. Yes. Uy, si Ba Maricel Pampiaga ko noon naga-monitor siya from Punta Talaban sa syudad sang Himamaylan. Hindi ko Why rin di ka pinambal mo nga may talaba. Ayaw na naman ko liwato. Kay kay Talaban. Talaban. Nagbalik si Madam Maricel Pampliaga. Sige, good evening dira sa inyo. Uy, happy birthday ko no kay Cora Anota. Halin na kay Ma'am Ana Sinoro. Sige. Oh, happy Nagano'n birthday. yung loading lang niya ako nga no, wow. Oo, kasi do bago naman na lang ang Facebook live. Kung i-click mo, lain naman ang yasning Nya? Ah, Nahang ka? Si ano Ma'am Jocelyn. Good evening. Lawig pa? lawig pa. Ah, sige. And liwata sa ato sa mga kaksyon, may ako subong active nga pag-giveaway. Active gud ya. Sana all may 1.5. 1.5 Gcash siya. So kadala ka mo sa ako Sana sa all may page 1.5. Action na Dale Salazar. Scroll lang mo dila gamay and chat na dila ang mga ayuda post naton and follow lang sang instruction para may chance nga magaog sang Gcash. Cash. Sana may Gcash, may pa Gcash. Ay, intra na ako na guro ay. Pwede na din pa intra ko na Pwede, Del. Wala man ko na padaog. Nagkunta ka Oy, sa mga ka-action gali naton, wala lang. Oy, by the way, share nyo nga amon sini nga mga mini video nga nga po Oo, sa amo ARD na gali page. nalipat ko sa isugpon ko, nagambal na lang ko nga wala lang. Pero supposed to be mo na isugpon ko gali. No, mga tatlo ni sila subong may entry. No, may entry. Si Action Dale, si Action Daryl, kag si Action Eden. Ako, depende pa kung mapisanan. Okay, Okay stand naman. Sige, by. stand by sa mga balita national. Kagkaroon na sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senator Raffy Tulfo nga tiuna nga tutukan ang mga proyekto sang DPWH para malikawan ang kickback sa kagiban pa nga irregularidad. Suno kay Tulfo, may pila ka mga kaso nga ang mamalidha ang nagaduso sang proyekto sa dalan na balor 25 bilyones pesos. Pero ang matod nga presyo sinengyara lamang sa 10 bilyones pesos. Suno sa Senador tiuna nga mausisa ang mga proyekto kunini ang lehitimo insakto ang mga materyales nga ginausara kag kun insakto ang ginapangabay nga pondo. Sa 2023 proposed national budget, ang DPWH ang ginpinansang 718.4 billion pesos. Unang naging question ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel ang 544 billion pesos nga lump sum nga budget sang DPWH. Nanindugan si Suspended Bureau of Corrections sa Bucor Chief Gerald Bantag na hindi siya magsungka kon serbihan sang warrant of arrest kag tubtob nagapabilin sa posisyon si Justice Secretary Jesus Crispin
Catherine Remula. Suno kay bantag magasungka lamang siya kung wala na si Remula sa posisyon. Sa naibaluan ginatudlo si bantag nga mastermind sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid, bagay nga ginapanginwala naman sang suspended Bucor chief. Gina-insister ni bantag nga inosente ini. Apang ginaakusahan si Remula nga mo ang nagsugo sa preso nga si Herman Agoho nga i-contact ang iban pa nga personalidad nga naulamid sa kaso agud mahimo ang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time, inilabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Nobyembre 14, 2022. Sa liwat kaming inyong mga tag-balita. Action ang Defensor Lisa. Kag-Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.